programa si Father Henry Donasco, ang Director sa Commission on Liturgy sang Diocese of Bacolod. Father, good afternoon. Si Action John Diaz sa Action Radio. Sige, mayong hapon sa inyo tanan. Pasarinig sa aton nga pamati sa Action Radio. Mayong hapon. Father, ang question ko, when gid san o gid ginahanduraw ining kapistahan ni Saint John the Baptist? Oo. Originally sa aton liturgical calendar sang Catholic Church, ang piyesta ni Saint John the Baptist yan na ginatawagin natong Solemnity of the Birth, no, ang pagkatao ni San Juan Bautista. Ginasaulo gina siya June 24. No, supposedly sa sining 2A ang June 24, which is buwas nga adlaw, natuon man nga solemnity sang Sacred Heart of Jesus. Okay. So kung tanawon naton sa degree of holiness, mas taas ang aton nga Ginoo ang Sacred Heart of Jesus. That is why sa mga parishes nga hindi nila patron saint, mga parishes, communities, or diocese nga hindi nila patron saint si San Juan Bautista, gina-celebrate si John the Baptist subong nga adlaw 23. Okay. Kaya gina-isol siya to give extra dignity, no, sa solemnity sa Sacred Heart of Jesus, which is buwas nga adlaw. Pero sa aton nga guidelines, kung ang isa ka simbahan, isa ka diocese, isa ka community, patron saint nila si San Juan Bautista, gina-allow sila nga i-celebrate gid sa 24th sa buwas nga adlaw. Okay. So ang ilang nga piyesta sang Sacred Heart matupa subong nga adlaw. So Mabaylohanay. Kadanay sila. Namo na sa. So amo na nga iban nga simbahan diri taga-celebrate na sang solemnity sa birthday si John the Baptist subong adlaw. So hindi nila patron saint si Saint John the Baptist. Pero like sa Bago, sa parokya sang Punta Taytay, buwas gina ang ilang kapistahan kay patron saint sa ilang parokya. Yes. So muna ang aton guidelines. Pero Pads, supposedly, paano naton i-celebrar ining solemnity of solemnity ni Saint John the Baptist? Okay. Nakakuan man naton nga sa tanan nga mga santos, si Saint John the Baptist ng gid, no, ang gintagaan sang extra dignity nga isaulugon ng iya kaadlawan sa pinakataas na selebrasyon sa simbahan, ginatawag ng solemnity. Kaya actually tatlo malang ka birthday sang importante nga tawo sa simbahan na ginasaulog naton nga solemnity mo. Ang pagkatao sa atong Ginoo, ang birthday sa atong mahal nga Birhen Maria, tagamuni ang birthday ni San Juan Bautista. Okay. Tigin hatag ina nga dignidad sa simbahan sa San Juan, kay dako ang iya nga bahin sa pagkatao sang aton Savior, sang aton manuluwa, sang aton Ginoo. So iban nga mga practices naton ginahimo naton yang tradisyonal nga mga biray, ang pasyahanay sa tubig, no? Pero actually ang hindi nga practice is connected sa baptism. Kay si San Juan Bautista, antes pa may sakramento sa pagbunyag sa atong simbahan, nagsugod na sa iya sa pamunyag, no? Pero ang iya pamunyag is baptism of repentance. Kaya ang iya nga bunyag, amo na sa unang pamaagi sa pagpanas ng sala sa mga tao. Kay para sa iya, ang iya pagpreparar sang pagkari sang Ginoo, amo ang preparasyon sang katinlo sang kasing-kasing sang kalag. So since siyang nagaaman sang pagkari sang Ginoo, iya ini gin-advocate, kampanyahan nga dapat ang mga tao magpreparar sang ila kaugalingon sa pagkari sang atong Ginoo. So internal preparation. That is why sa na promote sa baptism of repentance. Amo na nga more than siguro sa basyahanay, no? I-celebrate nato ng tutuod lang nga pagbasya sang pagtinlo sang aton kalag, no? Hindi lang pagtinlo sang lawas sa gwa lang, no? Pagi sa tubig, kundi we make time also to cleanse
inwardly, no, sa aton kalag, especially to avail the sacrament of confession. Okay. Both silingon pads, ining ginakabig na ginatawag naton nga binasyahanay or biray, do religious tradition na ini siya, do na-associate gid man sa selebrasyon sang biray o sang San Juan de Bautista. Oo. Okay. Actually, part sina, siguro hindi man natin ma-deny ang expression of faith nga damo man sang pagi sa basyahanay, siguro ma-associate nila nga there were many blessings na nagabot sa ila kabuhi nga natandog sila sa tubig, no, especially na-bless nga mga tubig. Pero tani ang ina nga expression sang pagbasyahanay bala dapat naga-express man sang tutuod nga cleansing, no, sa aton self, no, especially nagid sa aton kalag, no? Okay. Kaya usually bipads kung magsiling ka San Juan de Bautista kalabana nagakadtos mga baybay, gapinaligo. Is that also considered as a way to commemorate or to celebrate the solemnity? Okay. So supposedly kita ni ang the best way kita ni to celebrate and to honor Saint John the Baptist is through the celebration of the Mass. No, kasi amo nang highest form of prayer na to as Catholics. So okay lang na kung after siguro nagsimba kita, then we go to beaches nga mag outing, no. Pero para sa ako ng pinaka best way to commemorate the feast or solemnity of Saint John the Baptist is to go to Mass. Oo. I don't know, Pads, if you could answer this question, pero for example, ikaw bigin basahan ka, Pads, anong mindset mo dapat? Sina, kaya ginbasahan ka, kaya ba nila biray man? Kaya amo lang lagi sa kanya-kanya sa ato, no? May araman sang sari-sari nga understanding wala regarding this traditional practice. Kung kabalo ka man nga, especially mga pangayaw, wala kay balo kung anong deeper meaning sina. Ikaw init ka man nga basahan mo, kuya, kay Oo. especially kung wala sila wala sa kabulusang context ang sininga practice, no. So amo lang na siguro lang is sensitivity man ang mga tao, especially sa pag-observe sa sininga mga practices naton. Oo. Anyway, Pads, after all, anong pinaka madalom nga kahulugan sining solemnity or pag-celebrar naton sa solemnity of Saint John the Baptist buwas nga adlaw bilang mga tumulo o bilang pumuloy, Pads? Siguro ang pinakadalom gid by the name of Saint John himself, no, kasi ang pangalan nga Juan nagakahulugan nga ang Dios nangin maalwan, no. So God has been gracious. Amo na meaning sang name nga Juan, no. Kaya si Juan nangin regalo una gid sa iya ginikanan, kasi ang iya ginikanan tigulang ng age, tapos wala na sang kapasidad tani nga magbata, pero ginbugayan sila sa Dios. Pag nangin regalo man siya, especially sa mga tumuluo nga nagaprepara sang ila self sa pagkari sa aton Ginoo. Siguro ang deeper meaning is we hope, pray, and we act that we can also become gift to others, no? Paagi sa aton Catholic way of living, no? Na we strive to become gifts also to other people. Sige. Father Donasco, thank you so much sa imong tempo subong hapon. Sige. Thank you, man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.